on, put on the gospel armor and watching unto prayer, where duty goes ordained, may never wanting there. Hatag na doon din ako, Pastor. Okay, good morning. So, salamat sa presensya sa tagsa-tagsa. Kama Kristohanon, makita tanawong sa nawong, no? Makahatag sang mataho mga kagahon sa tagsa-tagsa. So, damo kita gid subong adlaw no, medyo kapoy kita. Akon hago pa ni gamay kay kahapon agapa ko ng wiring mato sa aton tong cottage, pavilion. Pag sanag na, tigumpisahan ko na. Natapos ko man mga alas 4 sang hapon. Mabudlay magapan. Ti kagabi, dugangan pagid sang balay na mo diri sa Kalumpang nga do hindi ka man katulog mayo, no? Mainit, lain ng tsimpo. Summer na, no? So, paang. Tapos, late kami ni Mrs. kasi Mrs. Dolae mo ito pamatyag niya. Lingin kanulo niya. Ngagaw kita. So, welcome ang tagsa-tagsa. Salamat sang Sunday nga ma-refresh ng aton kabuhi. For the whole week, no? Damo sa mga challenges nga aton nasugata. But still, no? We see ang Ginoo matuto sa atong kabuhi. Diba? So damo pag-provide sang Ginoo sang kusog ginhatag sa aton. So welcome once again tanan. Kaga subong nga agad while makita sa mga visitors, i-refresh tanaya. Tindog ka mo, kanta kita sang aton nga welcome song. Okay. Ready? Sing. There's a welcome here, a welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here, a welcome here. There's a Christian welcome here. Okay. Thank you. So, ano subong alert level? 1. Anong pwede sa 1? 2? Anong pwede sa 1? Pwede na kita ka-shake hands? Wala pa? O pwede kita ka-hug with each other? Sa likod sa kamera? Ano? Okay. So, for the meantime, we're just following, no? Isang protocol. Okay, so kadto kita sa announcement subong aga. Flowers today, family Serenio, no? Ilan ni Brad Raiden, Janice. And then thank you sa mataw mga flowers. Next Sunday, flowers, family Lames. Family Lames. Okay. Pastor Ed Bala. Kaga subong nga semana, we have 5 souls got saved. No? Salamat sa Ginoo sa mga kamot nga nagpangabudlay sini, mga tiil. No? Nga nangin mapisan si Japon sa pagdaog sang kalag. Kaga salamat, no? Sang street preaching nga nagapadayon sa mga tatay, mga pastors, workers, no? Nagapadayon ng ministry. So, pamuyuan ta ang aton nga ongoing construction dito sa may Uton, no? Pavilion, medyo bangko na lang kulang. Si Pastor tong panday kapon sa bangko. Sige ubran niya, duwas lang ni Jusam. Gina-train niya na si Jusam. Mamanday. Ti akom niyang little boy kaya ga-train mo ko siya assistant, no? Duhol-duhol sa mga kinanglanon. Ti alin sa agang ubranay namon,
sige fellowship, sige man ubra. So, at least, no? Nagtakod lang tong suga na lang. Para nga may masanang na dito ang ato nga pabilyon. Kagano pagid. Pamuyuan taton nga Family Day. Salamat sa kay President naton GJ sa pag-prepare sa ato nga program, no? So, pamuyuan ta mangin successful aton nga Family Day. Okay sa inyo mangin 2 days aton nga Family Day. Mag-overnight ka mo dito. So, kung okay sa inyo, damo willing, no? So, prepare ka mo prepare ka mo. Kaga meeting nga lang naton ina. Kung anong final nga meeting, come up naton. Kaga discussan naton ina kung ano ang mga preparation naton. Kaga pamuyuan ta ang aton nga health sisag-isa. Hindi kita magmalasakit. Pamuyuan tang mga kinanglanon sa tagsa. So damo gid may mga kinanglanon. So mga challenges nga gidasugata naton every week sa matag adlaw nga tanan. Damo challenges, di damo mo ko sa mga challenges nga sugata. Hindi naman isa-isa ma-share sa inyo. Pero basta challenge Kag pamuyuan ta, no? Ang mga kultura naton sa mga malayo nga duog nga nagatrabaho man dito. Si Nanay Ruth, salamat kay at least nakabot ito sa sagwa nga safe and sound. Kaga salamat sa iyang small vacation dire sa Philippines, no? Maka-fellowship, no? Supod sa iya. Kaga sino pa iban mga kultura naton? Si Inday Tiffany. Pamuyuan taman ito sa gwa. Sino pa? Brad Ayan. Si Brad Ayan, no? Si Brad Raiden. Si Pastor Felipe. Pamuyuan ta. Kag sino pa gid? Pamuyuan ta nga matapos niyang pandemya. Okay? Balaan ko tanan na hidlaw sa pag-fellowship. Ako na-miss ko ang conference sa Negros. Na-miss ko ang mga fellowship. Matamat, no? Nga kuan ni siya nga matapos kini nga pandemic. Kaga pamuyuan tang health man sa aton mismo nga pastor, no? Si nga wife, labi na si Smiley lang anak. Kag in good health sa gyapon. Kag sa tagsa sa aton Okay, so don't forget to mention sa pagpangamuyo, at least nga we need to ihambal, no? Sa tubangan sa Ginoo. Kung ano aton request, we need to mention it. No? Although Ginoo kakita sa aton nga request, but we need to mention it. Again, sa ginwalit sa nagligad, we need to mention it. So agod nga Ginoo, mahibalaan niya kung anong gusto naton. Ano mga kinanglanon naton. Okay? Pangabayon ko mo sa pagtindog. Kag magapangamoy kita sa pungaga. Okay, shall we pray? Amay nga langit nun, salamat Ginoo sang mataho mga adlaw ginhatag mo sa amon. Nagintipon mo kami Ginoo nga makanakani mo. Salamat yung Ginoong Dios kay ikaw ang Ginoo namon, nga ginasaligan, ginasantigan sa bugos sa mga kabuhi. Kay ikaw ang Dios nga nagluwas sa amon. Salamat Ginoo nga ginapakita mo sa patagadlaw nga tanan ang imong kaayo despite Lord sang amon nga kabus nga pagtuo. Despite Lord sang amon mga kakulangan sa amon kabuhi nga pagkamakasala. Nagkapasalamat kami Lord sa nako na ikaw ginamaayo Ginoo. Ginoo nagampo kami amay sa imo Dios nga kabay Ginoo sa gyapon. Ang kaluoy mo, ang bugay mo, pagkatuto mo Dios, amo Lord na pangayo sa nako.
Sa gyapon Ginoo nga amon Lord nga sandigan sa bugos sa mga kabuhi. Ang pulong mo Lord nga amon basahon nga which is nga maka-communicate kami Ginoo sa imo. Mag-remind sa amon nga maga-remind sa amon Ginoo sa tagsa namo na may ka mga dalanon. Bless Lord amon work sa gyapon pabilin amay. Magamit mo kami Lord sa tagsa namon amay ka ministry gintugyan sa amo to be part sa ministry. Gabay Ginoo nga ikaw magpakamayo Ginoo. Damo Lord napektuhan sining pandemic amay. We pray Lord nga sa gyapon nga kami Lord makatauhan mo. Ginalauman sa gyapon o Dios ang imo kaluoy nga amo Lord makita kag kami amay makapadayon sa pagpangalagad o Dios sa imo. Bless Lord ang sa tagsa. Help naman o Dios hindi kami magmalasakit. Hindi Lord mo pangan pagpangalagad sa imo. Sa mga kinahanglanon na mo Dios sa tagsa ikaw Lord nakakita. Ginaampo ininamay namon sa imo Ginoo. Ang tagsa namon ka mga kinahanglanon man. Bless Lord sa buong adlaw. Busog kami sa pulong mo sa kamaturan, ng amon kalag. May kusog naman, may kaalam nga sa pagkabuhi. Nga langit nun, kag amo Lord kabuhi, mangin mapinuslanon. Ngin blessing sa iban o Diyos. Nasalig namon sa imo natugyan, sa ngalan Ginoong Jesus. Amen. Okay, magalingkod. Buwatas ang offering, pangabayon tabi si Mang Patrick sa pagpangamuyo. Amen. Siling sa Bible, no? What shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? Ang title sa kanta na kon, ano ang maihahandog? Tagalog version. Kaligtasan mong bigay, nagdulot ng bagong buhay. Kahit sa sala ay libos, ako nga ba ay tinubos? Ano nga bang ihandog sa kabutihan mo? Magtatapat sa'yo, maglilingkod sa ngalan mo.
ito'y naisip ko. Ang aking buhay ihahandog sa kabutihan mo. O aking Diyos.
Kag ang isa pagid tis so sweet to trust in Jesus. Salamat sa kabuhi sa mga kauturan, no? Kay wali si Banuel dito. Nami man kun gapamati lang, no? Kay makakadlaw ka man. Lain kun gapamati ka kay bisan magkadlaw ka, hindi awkward kay ikaw gakadlaw sang iya ginahambal. Pero kung ikaw gahambal, kay ikaw man gakadlaw sang imo nga ginahambal, daw ka-awkward, no? That's why may siling mga taga-Negros nga siling niya, nga gakadlaw ko sang imo nga joke. Sinya nga aman. Nya kayang imo nga joke, hindi kaladlawan, muna gakadlaw ko. Salamat sa Ginoo kay ari kita. Amen. Sa next Sunday, wala ako diri. Dito kita sa Dina, sa may Ajoy. May ara kaming walihan, utod naton nga ang asawa sang nagaobra sa Rusi dito pawalihan niya iya nga bana nga gina-dialysis. Kag salamat sina nga privilege. Daw nagakipot ang mata ko, no? Daw matyagan ko, daw may something nga nagasagabal sa mata ko. Salamat, ari ka mo, no? Ari ka mo nga nagdiya sa inyo panimalay kag salamat man. Ari man ang mga nagapatuyo. Yeah, joke lang na. Pero kung magpatuyo gid man gamo, natural man lang na. Why pa kita sa langit, ari pa lang kita sa duta. Madumduman akon sang una, hindi ako gusto sang uma, kay nagdako ako sa uma. 5 years old pa lang ko, nasungay na ko karabaw. Kag sang ulihi, siling ko hindi nagid ko di sa uma. Nagkadto ako sa baybay, siling ko gaitom ka sa uma. Pag abot sa baybay, tuling-tuling na gid ako nga daw lumboy nga tuling. Siling ko, nakahalin naman ako sa baybay, kagin balik naman ako sang Dios sa uma. Salamat kay amat-amat naton ma-plastar ang aton nga lugar dito sa Uton. Excited man ako, and I hope nga mangin excited man kamo sa pag-attend. Oo. Why mga mo gahuo mo? Excited si Pastor Nonoy nga nagapang taod sang Kurinti. Hadlok gid si Toto Caleb nga makurinti si papa niya. O kung daw wala gid kahadlok, siya nga apa, wala mo na gintako dito ang Kurinti, haw? Balaan mo kung iangot mo sa live, kung patay si papa niya. Gadali siya nga magsiga si papa niya ba? Siya niya, hindi gani anay to itakod, ubuson, di anay kag dumason. Di si Samsam, gina-train ko man. Si Smiley, nagababay daw. Duwa na ka mo ni nung piring, no? Nagababay sa akon. Salamat kay ari kita diri subong. Amen? Way ka mo sa karaban. Upod sa mga naga-caucus. Kundi ari kita sa church nga mamati isang pulong sa aton Ginoo. Salamat gid, no? Kay ari ka mo. Kag duway-dugay mapuli na kita. Dasigon talang ining aton nga minsay. Nami gid man makaulo istorya kita anay kay daw talagsa lang kita mag-istoryanay, no? Turn your Bible in the book of Ephesians.
ayop sa inyo nga pag kari sa church may makuha gid kamo nga mga spiritual blessings. Ephesians chapter number 1 in verse number 1 to 6. Okay, basahon ko diri. Siling sampulong sang Ginoo, Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, to the saints which are at Ephesus, and to the faithful in Christ Jesus. Grace be to you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ, according as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will, to the praise of the glory of his grace, wherein he hath made us accepted in the beloved. Ginoo, salamat gid sa iyong mga pulong nga amo nabasa suno sa gin sulat sa balaan kasulatan paagi sa kay Apostol Paul. Salamat o Dios kay may privilege kami nga pamalandong sa imong mga pulong sini nga aga. I-bless man ang tagsa-tagsang ari subong, gaiman kami langitnon nga kaalam, tagipusoon nga mabinatunon sa mga pagtudlo, paglaygay, pagsabdong sa amon nga mga kabuhi. I-bless man ang mga kauturan nga bisan pa pamati sa live streaming, ikaw gid mag-bless sa ila, pod sa ilang mga panimalayman, upod sa mga Kristohanon nga ari Ginoo sa sining nga aga. Gani ang tanan nga kadayawan, himaya, ginahatag namon sa imo o Dios, upod sa paghikot sa imo balaan nga Espiritu. Sa matamis ngalan na Ginoong Hesus, amon Dios kag manluwas. Amen. Ang title sa aton nga minsay sining aga, Our God is the God of blessings. Ang aton nga Dios siya sang pagpakamaayo. Salamat kay ang Dios ko magpakamaayo, wala siya nagapakamayo lang sa material, kundi subong man sa spiritual. Kag I hope nga ang aton nga huna-una kag tagipusoon mabless ini sining aga. Hindi man kita mabless ang pulong sang Dios kun ang aton nga tagipusoon tiko kag balingag. Tiyari ang pulong sa Ginoo ginhambal niya ini nga ginhatag niya ini. Kag una gid kangkon kita sang kaluwasan. Amen? Naluwas kita hindi sa aton nga buhat kundi bangod sang ginhimo ni Kristo Jesus dito sa krus ng Kalbaryo, the finished work of the Lord Jesus Christ on the cross of Calvary. Munang ginhambal niya sa 2 Corinthians chapter number 5:21, for he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. And that is the finished work of the Lord Jesus Christ for the Christian today, for the whole world. That's why mag-enjoy kita sa pag-alagad sa aton Ginoo. No? Hindi naton pag-ibaliwala, kag hindi naton pag-ibutang sa aton huna-una nga kung sabdungon kita sang pulong sang Dios, nagaresist ang aton nga tagipusoon. Wala gina blessing ang may resistance, no? Ita mo sa nagagira ang Russia kag ang Ukraine, sa other part may mga resistance. Ti anong blessing? Kamatayon, gutom, kaguluban. Now, sini nga aga, be open-minded.
Hindi ka magambal nga ako okay na ko. Hindi pwede. Hindi ka okay. Okay ka lang kung magkaon ka subong pulong sang Dios. Amo nang kinanglanon naton. Ti sa nagligad, nadumduman ko pa ang text ni Pastor Hermosillas. Philippians 4:6. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. Ang mensahe, don't worry. Siling pan in really, gusto ko kayo happy. Mayo lang si happy kay always happy. Sining aga, gin-explain ni Apostle Paul kung ano ang mga blessings ng Diyos sa mga taga-Efeso. Now, of course, kung magambal ka nga blessing, why nagalantaw lang inisang material nga blessing? When it comes sa blessing nga ginatawag, basta tao gani, ang iya huna-huna, basta blessing material. Now, ang Bible ya, gatudlo man nga may ara man nga spiritual. Sang prayer meeting gani, naghambal ako. Kung ano bala, gin-create ka sang Dios in His own image, o kung gin-create ka sang Dios in Christ. Ilang taon mo nang duwa ka verse. Sino naghambal? Sinong ginhambalan? Sinong nagtudlo? Sinong dapat sundon? Ginasunod naton si Apostle Paul. Sining aga, nagambal ang Bible sa may verse number 1. Paul. Ang ngalan nga Paul, ang meaning niya it means small. By the way, nalipay ko ari si Inday Raisa, no? Ay, smile man, isa lang ka smile. Thank you so much, no? Nalipay gid ko ngari ikaw. Ang soul, it means demanding. Ang Paul, it means little, gamay. Di ang mga nagatulog, gamay ila tulog. An apostle of Jesus Christ, apostle it means sent one, disciple it means learner, epistle it means writings. Of Jesus Christ by the will of God, to the saints which are at Ephesus. Saints. May ara nga Old Testament saints, may New Testament saints, kag may tribulation saints. Ari kita subong sa panagon sa bugay, kag ma-count naton kaugalingon nga ari kita sa New Testament saints. Ginbayran kita sang dugo ni Kristo Jesus. Ang tao ya nga mag-endure dito sa 7 years tribulation period, tawgon man na sila nga tribulation saints. Ang tao nga dito sa before sang cross, gitawag na sila nga Old Testament saints. Mga balaan, mga ginpakabalaan sang Dios. Siling pagin ni Pablo, and to the faithful in Christ. May tutom nga mga Kristohanon kay Kristo. Tining imo pag church, gapahayag ni sang imo nga katutom sa iya. Of course, ang Dios tutom, unagid, kag gusto sang Dios nga kita nga mga Kristohanon magmangin matutuman sa iya. Verse number 3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Ti may langit nun nga blessing sa Kristohanon. May blessing ang Kristohanon kung nagapangabudlay man. Tama, no? Basta. May blessing gid, basta ka pangabudlay ikaw.
Abi mo, hapos lang mamati, pulong sa Ginoo. Budlay man, o nagid ang imong pakigawayan, ang imong katuyong, ang imong kataka, ang imong ang kasakit kung masabdungan ikaw, masabdungan kita. Mabudlay man mamati, pulong sang Dios. That's why hindi tanan nga tao may gana sa pagpamati, pulong sang aton Ginoo. Nami kay ari ka mo, at least makita niyo kung anong hambalya sang Bible. Siling niya pagid, according as He hath chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Ang pagpili sang Dios sa mga Kristohanon subong, the body of the Lord Jesus Christ, pili gid sang Dios nga ang tao maluwas. Siling gani sang Bible, who will have all men to be saved and come unto the knowledge of the truth. Gusto sang Dios maluwas na ang tao, way pa ang ginatawag nga kalibutan. Nga aman, pastor, kay balaan man si Adam, kita na sang Dios. Ang iyang history, makita niya ang past, makita niya ang present, makita niya ang future. Kabalo ang Dios ang tanan because God is all-knowing. He is omniscience. Balaan sang Dios, bisan ano naton kalikaw, kabalo ang Dios kung anong unod sa naton nga una-una, kagtay pusoon. That's why manami, kung ari kita diri, kay diri na ginakorek ang aton nga kabuhi. Ang aton nga mga balatyagon, ang aton huna-huna, nga kung kisat tiko ining aton ginadumdum. Si Pablo naghambal, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ. We are called the sons of God or the children of God by adoption. Gin-adopt kita. Amo na, hindi kita kapabugal. Balo ka, kung hindi mo ma-realize nga ikaw gali gin-adapt lamang, daw siling naton, daw okay na kita. Pero hambal sang Bible, gin-adapt lang kita. Mga Gentiles kita, dog, siling sang Bible. Kag-ari subong naga-enjoy sa pagkaon sang pulong sang Ginoo. Ginapamatian, gasulod sa tagipusoon, gagwa sa baba, gagwa sa kamot, kagagwa ni sa tiil. Kagagwa ini sa aton nga character. Manami kon gapamati ita pulong sang Dios. No? Ang Kristohanon, mabudlay gid man i-maintain ang Christian living. Mahapos maluwas, but to maintain sang aton Christian living, it is very hard. Mabudlay ini siya. Testimony naton. Testimony ta sa aton utod. Bisan pa sa inyo. Bisan pa sa aton nga testimony sa aton panimalay. Sa aton nga work. Sa aton nga school. Sa aton nga church. Sa aton nga pagsimba. May mga testimony na. That's why may mga Kristohanon nga hindi makuha ang ilang mga bangko. Kung diin sila pungko, ila gina bangko. And that is his testimony. God testify siya nga ara gid siya. Kag balanon gid kay hindi siya lumpat lukso. Pagbangko niya gid. Maayo na nga testimony. But it doesn't mean nga kung may visitor, hambalon mo siya nga, balaan mo, siling pastor, ako ni hindi ka pwede di ka kuha. Hindi. Kabalo ka magbanta. Amen? Gahalog-halog lang kita. Dito ka gidi mo iyalapit sa tiyangge, kaya mabakal ka lang birmi dulce. Ti ang tawag sa imo, sang mga Kristohanon nga arada, amuning Kristohanon nga plakaon dulce. May testimony na.
Kung abi kita nga mga palatulog, may testimony man na, ay makita ka man na. Abi mo, ano ni, gasiling mo, hindi pastor, aga pangamuyo lang ako. No? Kit ano na, dira, kung nagatumba-tumba, hindi na pangamuyo. Katuyo, ginaya. Labi pagid ko nang imong tumba, paamo na ako. Tuyo, ginaya. No? Ti ang nami itimsong sa imo, happy birthday to you. May testimony na. Amen? Di ba? May testimony man ang gawali sila. Di pa mang inasal pa bla. Grabe nga testimony, no? Singko nga wala ko nila ginhagad man. Si Bad Aligato, gitong hari-hari ito. Malipay ka. Can you imagine nga may mga Kristohanon nga ara sa battlefield kag dumason naga waswas wali o si Brad Rene munaya. Grabe lantaw ko sa post. Gamay lang nalantaw ko kay gamay man lang inyo gina-post. Ti isang una gapanghawid man ina. Parehas blas ang akon nga amigo nga pastor raw. Wali ka bla. Do makakas ang haligi sang Mary Mart ka panghawid niya. Posobong grabe pawalihon. Hindi na siya sang una. Ako man sang una kay huro-huro man butungon kit para makawali. Sobong magwali. Wala pugong-pugong magwali. Pastor Sam, invite ko. Pastor, wali. Wali niya dayon, intro niya nga wali sa Mary Mart. Ang dugo! Ang dugo! Dugoy-dugoy, guro, kagat niyang iya nga bibig, grabing dugo. Diyo, pastor, grabe dugo sang baba mo. Kadlawan siya. Hindi ko pa na malimtan yung mga experience niya. And that is his testimony. Tama, no? Abi, ang mga Kristohanon, halimbawa, kung abi nag-aamo-amo sa naho, ano gana? TikTok ba? Kung abi nag-change na, kundi that his testimony, her testimony, amen? Daw ano bala nga sang una, gaamo-amo ka lang na, subong gawiyat ka na Bible. Amen? Gusto man na? Teng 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 teng. Muna testimony mo na. Ano siling sa Bible law? Dre pa lang kita sa intro. Pero turn your Bible in the book of 1 Thessalonians 1:9. May tuod kita nga Dios. Amen? Siling sang Bible, 1 Thessalonians 5:9, for God hath 1 Thessalonians 1:9, for they themselves show of us what manner of entering in we had unto you, and how ye turned to God from idols to serve the living and true God. Sa 10, and to wait for his Son from heaven, whom he raised from the dead, even Jesus, which delivered us from the wrath to come. Hita mo, pre-trib gid ang gatuo gid sang pre-trib ang gusto. Nga man, luwason kita sang Ginoo sa kasingkal niya sa tribulation period. Kabalo ka, ining mga mid-trib kag pre-trib, why na kaintindi sang 70 weeks of Daniel. Kay kung maintindihan mo ang 70 weeks of Daniel, mabalaan mo na kung ano na ang 7 years tribulation period. Tiluwason kita antes ang wala pa iyang tribulation period, kuwao na kita sang Ginoo. Kaluoy man nga naluwas kita sa bugay, gabaka-baka, pataya ka, injure hasta sa
7 ka tuig nga injure para nga makaangkon ta kaluwasan. Pero hindi amo na. Kay waay ga tuon sang right division. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa niya, wala na yung right division. Hindi ka lang kabalo mag-explain. Muna nga hindi ka maggamit sang Bible study chart, hindi ka kabalo magamit. Nagliso sila, ang mga taga Thessalonica, silang ni Pablo, kay ang inyong mga kagalingon, nagpakita sa amon kung ano ang kinaugali isang pagsulod namon sa inyo. Pagsulod ko diri sa kalumpang, tama ka, lain ang setup. Ang amon nga bangko, halin lang da sa isa kahaligi, pagkatuto sa isa kahaligi. Ang akon nga palpit, dira nayon. Ang kasimba, pag-start namon sa kay ng Ophelia. Tinag-visit ko kay ng Ophelia. Kagmayo, iya nga testimony. Oh? Wala kamo kabalo nga ang una nga nagpakaon sa akon nga babay diri sa kalumpang muna sinang Ophelia. Nga wala na nakita ninyo. Subong ara ga bedridden, kagin bisitahan ko sang Friday, kilala niya ko gyapon. Oh, silang ko naluwas na. Yaw naluwas na. Sigurado na. Silang niya, sigurado na. Silang ko, amen. Niya, amen. Amen man siya. Oh. Pila na? 85 years old. That time, pag-visit ko, timing, birthday niya. Wala gid ko dala. Pero, maayo ang testimony niya. Nakapatubas man siya kay Pastor Aquines. Kundi nadalahig si Inday Aluna. Can you imagine? Oh. Si Inday Joy, gin visita, gin istorya ko siya, nga dito sila magsimba sa, kay Pastor Gideon. Gahibi ang bata, nga ginalaygayan ko, kay young people ko na mo. Silang ko, si sweetheart mo, bana mo, baptist na mo, ikaw baptist man, bata mo, gasimba sa lain nga church. Silang ko dala. Salamat sa Ginoo kay nagpanakga siya. Tawagan ko dahil ng akon nga utod nga pastor. I-akomodar man siya. Oo, pasimba kay tapos simba, manyaga kami diri. Oh, can you imagine? Kada simba nila Domingo, may panyaga. Hindi ka pa? Simba ka ganing, away panyaga. Oh. Amen? Doon ka namin, may panyaga man diri kada Domingo ba? Tama? Di pa kaya, pastor. May mag-billionaire lang diri, kaya nan anaton. Prusan upayhan, basi dito nakita sa langit. Our God is the God of blessings. Ano ining mga blessing nga ara sa aton nga Dios nga ginapaambit niya sa aton? Number 1, He is the God of patience and consolation. Ang Dios naton, tama gid ka mapasinsyahon. Ako, dasig ako manginit, labi pagid kon nga obra, nga wala ga atensyon. Oh. Kapte, dason hindi ka kundi hindi niya, kabalo ka, may mga tao gid nga wala ang iyang huna-huna sa iya ginaobra. Tawag sina sang pastor sang una, sa niya obra sang tiil. Wala sa focus mo. Oh? Gatultog ka na mo, hasta nga na, pareha sang gano'n na, gatultog, wala sa kabalong ang iya gali, kamot na, muna na, naigo na sa binangon, kay wala sa focus ang iya nga obra. Nahanungod sa pasensya, He is the God of patience. Turn your Bible in the book of Romans chapter number 15.
Romans chapter number 15. In verse number 1 to 7, the Bible says, "We then that are strong ought to bear the infirmities of the weak, and not to please ourselves." Si Pablo nagtudlo man sa mga taga-Rome, Romans believers, saling niya, "We then, gani niyan, may ara mabaskog, kag dapat gid nga dalon ang mga infirmities, kakulangan sang mga maluya, kag hindi i-please aton nga kaugalingon." O damo Kristohanon nga maluya. Ang maluya mo ni, gamay kayo nga matabo sa iya o istorya nga mabatian niya, mapukan siya. Di na ko da masimba. No? Kay klaway sing labatasan. No? Dumason kung si saon niya sa ispiyo iyang batasan, sobra pagali sa imo. Hindi na siya magsimba. Maluya. No? Then magsimba, gapasugon na. Magsulod sa church, hindi na kayo home. Maluya gani, daw ga pabatyagid lang buta-buta gigo problema. Kaya galang problema niya, wala man lang ka panutbas. Hindi joke. Ang buot silingon, gamay lang ang problema, pero daw mapatay na ang kaugalingon, kag daw hindi na kayo home. May mga maluya nga dasig masandad. Siling ni Pablo, ibataka man sila. Amuna nga wala kita ga discourage nga kon daw hindi mo siya mapuslan, subong guro. Kayang bata, kon bata pa siya, damo pa na dira nga saguranay nimo para nga mangin mapuslanon siya. O ililihon mong bata, pulawan mo na, padidion mo hasta nga magdako na siya, kag sa ulihi mapuslan mo na siya. To tig-ang toto, luto toto. No? Luto to nga ano na, bisan ano nga luto basta linaga nga itlog okay na na. No? Can you imagine sang una hindi siya kabalo pero subong kabalo na? Tama no? Ba kahuluya naman sa mga young people amo na nang lawas bisan itlog batok pa. Tama no? O lang tawan nyo. Kabalo ka, dapat gid nga kabalo kita. Ikaw man ang mga buhi someday. Subong pagkangkaan ka lang, pagkatapos mo kaon, no? Daw nagahampang kablas ang ano na? Ano? Freebie? Ano na? Frisbee, ano na? Ano naman? Ano ginahaboy blang? Ginasalo, daw pinggan na na. O, tiya mo na siya. Hindi na ako magambal, basi sala mang Japon. Pero nakita ko na, ginahampang permi sa mga Indiano to sa may sports complex, salo-salo, bla. Kalabanan, bla, batasan sa mga young people karon. No? Daw hindi kabuhi ang cellphone sa kamot, pero ang pinggan, dasig lang mabuyan. Tama, no? Pero kung magsandok, asiguruhay ako niya. Primero pa lang yung bukada mo. Pero magpaas-paas na nga. Maghabok-habok ng tiyan. Okay na ni. Isa na ni kataguri. Dumason, haboy na dahil ng pinggan. Way hugas pinggan. Pagbalik mo, kung ano ang posisyon sang pinggan, amo man gyapon ang posisyon sang pinggan. Galain lang na kung may ilaga nga maglatay-latay da. Tama, usto mga nanay? Kastiguhon ta sila. Nami, abi nyo, damo mga kabataan, ginatrain. Ari, si Happy, sagad na maghugas pinggan. Wow! Gani, karon ga, hasta balay namon hugasan mo tong pinggan namon, ha? Hindi, joke lang. Pero kabalo siya. Tama, no? Niyara, gani ang mga young people, tapos inom mo na ho, nasubuan pag gini ko, inom mo na. Dason, ibalik to liwat sa butangan.
indit mayad. No, may COVID. Tama, no? Okay na. Ma-change na ilang mga attitude pagpuli. Kabati na sila nga dapat gapanghugas. Amen? Nan. Abi nyo, pagkatapos na, ihambal naman na kabati asang wali ni pastor na dumduma to, manghugas kapinggan. Amen? Gusto. Tama, no? Tama, pastor, no? Oh, gusto ginaya. Very practical. Kaya kung may busay lang ditane, no, pang sulod na lang nasa screen, kaya ipahurabog, tapos na, 5 minutes, limpyo na ng mga mumho, Batak! Butang naman, liwat. Galing, wala, busay Sadya, no? He is the God of patience. Kay kung hindi Diyos ini sang pagka mapasensyahon, ay kita nga mga suwael sa pulong sang Dios, kadabi sala naton pitikon kita sang Ginoo. Siguro gapulula lang aton dulunggan siguro kadagwa naton sa church. Galing mapasensyahon ang aton nga Dios. Gani tudluan tang aton kaugalingon nga magpasensya. Parehas kay Tatay Pedro ang iyang asawa si Nanay Pasensya. Pasensya na kay nanay mo, pasensya, ha? Huwag ka mo kabati, ngalan niya si Pasensya. May ngalan gani nga si Jesus. Grabe, no? Si Pastor Jesus bala. Pastor! Daw jokon ko man siya, tani. Pastor Savior. No? Miguay kami, Pastor Jesus. Sa IBC. Aras, Pastor Jesus da. Kada kadto na kon, welcome dayon. Kukanami man diri nga church ni, no? Kay may manog welcome sila nga ngalan. And by the way, checkan nyo inyong Bible. Ang Acts 7:45, duwa na da. Kung may vats kag fats, may ara man na da nga Jesus kag Joshua. Hindi kagin malipat nga Jesus na dang tuod. But hindi na Jesus nga Savior naton. Through context, maintindihan mo siya nga Jesus gali ang ngalan sa New Testament kay Greek, sa Greek Jesus na siya. Ang sa Hebrew, Jehoshua. Bao grabe, Jehoshua. Dra, mayara ka mo dra? Sinong Joshua? Basi akyos ka bubla nilahaw? Nga tilin-lain yung Sinong may Joshua? Dira. Diri na yun sigurado may Joshua diri. Sino? Din? Imo? Joshua? Acts 7:45. Duwa na da. Imo, Pastor. Jesus. Joshua, mayara na da. Pangita ka mo Bible, isa ko ka Bible to, Joshua, ini Jesus. Pero ang tuod sa nada, Jesus nada. Kung mamangkot ka mo sa akon, palapit lang i-explainan ta ka mo. Pero ang istorya sana, ang pagsulod ni Joshua dito sa ginatawag Promised Land. Duwa sila ni Caleb. But siling sa Bible, in verse number 3, verse number 2, let every one of us please his neighbor for his good to edification. Dapat ang neighbor naton, aton man nga mapahamuot, way ta ginaaway. Verse 3, for even Christ pleased not himself, but as it is written, the reproaches of them that reproaches thee fell on me. Ang kahuyanan ni Kristo Jesus nga ginbaton, naglaton man sa kay Pablo. That's why hindi ka ma-discourage
Kung mahuyan ka sa ngalan ni Kristo Jesus, kay kabahin ka sina. Kabahin ka sang kahuyanan ni Kristo Jesus. Kay siling ni Pablo, ang kahuyanan nga yara kay Kristo, nagtupa man sa akon. That's why kung may mga pakahuya sa imo, kay gasimba ka dire, sa sining nga simbahan, hindi ka matinag, hindi ka malingkang, dapat ikalipay mo ina, kay bangod nga ikaw nangin umalambit sa kahuyanan ni Kristo Jesus. Way gakahuyan si Kristo Jesus sa sala, gakahuyan siya, kay gahimo siya sang tadlong. Okay. Romans 15, verse number 4. For whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the Scriptures might have hope. Ang tuod ya nga kalipay, ariyay, abi naton ang kalipay, ara gid sa kwarta, damo na purnada sang kwarta. Damo nagbugalon sang kwarta, damo ang nasakitan sang kwarta. Oh, nawala ang iyang kwarta, grabing kasakit. Gininto pagid siya bangod sang kwarta, grabe pagid kasakit. Damo na siya, gadagok na siya kung gisa. Pag hindi ka kabalo magamit sang kwarta, ang kwarta makapasubo kag makapasakit ini. Siling sing iban, abi niya kay kwartahan siya, ano na, tingala nga wala man na kwarta ng mga dito sa uma. Tinga daw masinadyahon man. Lantawan nyo ba lang may mga kwarta nga dito sa bangko, kada sugata mo gasampok ang mata. Daway kalipay. Kay ang kalipay gali, ara iya sa Ginoo. Pasensya, consolation, sa pulong sang Dios. Verse number 5. Now the God of patience, ara na ang Dios sang pagpasensya and consolation, grant you to be like-minded one toward another according to Christ Jesus, that ye may with one mind and one mouth glorify God, even the Father of our Lord Jesus Christ. Wherefore receive ye one another, as Christ also received us to the glory of God. Nami nga kabalo galita magbaton sang mga kapaltahan sang iban. Kabalo kita bala. Kabalo kita mag-intindi sang kapaltahan sang iban. Oh. Abi ko nakita, tabi ka mo gatulo TikTok kamo to, kag tiksan ta kamo dayon, o noy sala na noy, no? Pa-impyerno ka gina, no? Kag dumason, hindi na pagliwata kay bata kay gina sang nyawa. No. Teka hindi. Manumdum na siya, bok kasakit kay pastor ba? Pero ginaintindi. Amen? Kay kung hindi mo intindihon, gamay bilin. Kadlaw wala? Joke-joke na nga tuod-tuod man na kung gisa. Oh. Hindi Dapat kabalo ka magbaton. Amen? Oh, batunon. Ngaw ako haw. Ngaw ikaw haw. Kay tanan na kita makasala. Pero ang Diyos ang langit, kabalo magbaton sang mga makasasala nga makasaka man sa langit. Oo, pastor. Saka ko yakon sa langit. No? Pero mga iba na nga grupo. Yes, amen, hallelujah. Mga mga Baptist, okay, fine. Kag palangit kuya. Oh, abi mo, pastor, hindi ko palangit. Palangit kuya ako niya. Basi una pakutugan ni pastor si imo mo. Oh, tama no? Sto. Palangit kita, amen? Bayaan ta ni someday. Siling sa magulang ko nga una patay niya.
Ay, hindi ko yan mapatay. Pero natingala ko, nga hindi siya gusto mapatay, nauna pa siya patay. O, kundi pag abot ko man dito sa langit, oh, welcome. Uy, Bert, ari ka? Oh. Ato man to si nanay, ato man to si tatay, ato man to si Manay Gina, ato man to si Jimpa. Si Jimpa, utod ko na, nasundan akon. 1-year-old na patay. Kag siya nang gigamit sa Ginoo para nga kami makaangkon kaluwasan. Can you imagine? Huh? Julpa, Jimpa, grabe. Gina, mga na. Gerson, Gideon, mayo man magpa-rhyme, alipuon. Oh, nami. He is the God of patience and comfort. Di ka malipay nga, grabe ang kasubo mo, makabati ka sang pulong sang Dios, maumpawan imo nga kaguol, imo nga problema sa sulod sang taipusoon mo, ang imo nga hunahuna, ay, pasensya lang ginanay. Pasensya, labaon tagi dato nga pasensya. Because He is the God of patience. Kadumdum ka mo sang hambal sang Bible. Turn your Bible in the book of James, chapter 5. Nga mapasensyaon si James, bangod sini nga karakter nga nakuha niya sa Dios. James chapter 5 verse number 10 down to 11. Take, my brethren, the prophets who have spoken in the name of the Lord for an ensample of suffering, affliction, and patience. Behold, we count them happy which endure. Ye have heard of the patience of Job, and have seen the end of the Lord, that the Lord is very pitiful and of tender mercy. Can you imagine? Siguro, kita guro, paagyan sang kasakit, guro nga naagyan, guro ni Job, guro, hindi guro kita kabutwa. Pulo ka bata, patay. Manggad, ubos. Ano pa? Abyan, 3 kabilag. Si Sopar, Bildad, kag si Ilayho. Wala sa iya. Abyan, ubos. Iasawa. Sa niya, curse God and die. Shalt thou maintain thine integrity? Curse God and die. Bisan pang iyang asawa nga supporter, tani mag-support kay ara na siya sa kapigaduhon, ginhambalan pa siya, Noy, panginmatay ka na lang. Hindi mga Noy, Oh, panginmatay ka. Pakamalautan Dios kag manginmatay ikaw. Ang kalaw ay pagid kay ginpuno siya sang ginatawag nga ulod ang lawas. Hamakon mo halin sa dapa-dapa pagadto sa sole of the foot kag pagadto diri sa yubon-yubunan nga ginuluran siya. Pero ginpasensyanan ni Job. Kay kaintindi siya nga may Dios siya nga mapasensyahon. Kag dumason, ginbalik sang Dios ang blessing kay nabatas ni Job kung ano ang pagtilaw sang Dios sa iya. That's why dumdumon tani kung may mga pagtilaw sa aton, sige pasensyahan ko lang ni. Because He is not also the God of patience, hindi lang siya Diyos ang pagpasensya, but He is also the God of consolation. Paumpawan ka sang Diyos. Ano silang sang Bible? The Lord is my shepherd, I shall not want. Wala na kulang ang Diyos sa aton. He maketh me to lie down in green pasture. Paigdaon niya kita sa maayo nga pangabuhi. Amo na ang magbiya nga tao sa Ginoo. Pagguwa niya sa church, pagguwa niya sa Bible, pagguwa niya sa Kristohano niya pagpangabuhi, gasala-sala, daw wala direksyon ang kabuhi. Damo nakita ko dila galabay-labay nga mga Kristohano sa una nag-enter sa Bible school. Subong hindi kaintindi kung anong pangabuhi nila. Why? Kay bangod ginbayaan nila ang Dios sang pagpasensya kag Dios sang kalipay. Sang Dios nga nagapaumpaw. Kanami kung maumpawan ikaw, kita tanan.
No, ara kita sa puro giot, mason maumpawan kita. Ay, salamat Ginoo kanami gali. Nga naumpawan ka. Lantawa bala nga daw nagahimumugtong bata kay dumason maumpawan na gani. Sorry, Papa. Sorry, Mama. Sorry, Daddy. Sorry, Mommy. Tama, no? Ikaw, pastor mo. Sorry, pastor. Nami, no? Maumpawan ka na. Dayon, okay na. Mahag na kita. Kay, pwede na siya mapasensyahan because we have the God of patience. Pastor, may God of patience man ta, pero buhi na, pastor, oh. Mapuli gid ko ya. Tama, no? Daw, hindi ta ka pasensya sina, pastor, sang imo ginawali na. Daw, madugayan kita sini. Gusto man na, daw, gusto man. No? Amen? Balaan mo, pastor, grabe yung pamahaw ko, kagapon pa mo. Dapat puli kita kay nagutom na kuya, pastor. Sala mo da, way ka nagkaon kay ina. No? Amo ni ang siling sang pulong sa Ginoo. Ay kadamdamo pagid bersikulo. Romans 5:3-4. Romans chapter 5 in verse number 3 and 4. Romans 5:3 and 4. And not only so, but we glory in tribulations also, knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope. And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us. Kung may mga kabudlayan, experience taman ina. Kag dumason, pasensya lang gyapon. Amen? Ako damo gid ko kakulangan bala sa inyo mga utod. Totoo, hindi ta kamo mabisitahan isa-isa. No? Kaya mo na, gapangamuyo kita sa inyo. Kag dumason, nalipay ko kay sa inyo nga pagkabuhi, ginadumdum niyo ang Ginoo. Okay, number 2. Wow! Isa ka oras kag tunga ba? Our God is the God of blessings because He is the God of patience and the God of consolation. Number 2, He is the God of hope. Hello. Grabe, kung tutuod ka gid nga Kristiyano, galaom ka. Galaom ka. Ako galaom gid ko nga sining ko, someday, no? Magkari si Kristo Jesus. I hope and I pray nga damo man ko madala sa iya ti ilan. Nami gid nga may mga tao kita madala sa ti ilan sang Ginoo. Ano siling ni Apostle Paul, Titus 2:13, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God our Savior Jesus Christ. Nagabihan ko sang wibis. Ya, pastor, pwede ka pungko. Gay, pastor, gay bangko. Di pungko man eh. Istorya, hasta sa uli, nakalabot kami sa kaluwasan. No? Kag sang ulihi, nag-pray kami. Pasugat na ko ni pastor kay happy, kay mapuli na kami sa uton. Sa ambal ni mama, siya niya, nga kadugay gid sa imo pa. Sing ko nagsulwining pa ko sang duwa nga bilog. Talagsa lang na nga maghambal ang isa ka tao. No? Nga gahambal man siya. Pastor, may red horse pa diyo. No? Pero dapat ipungkuan mo gid. Para nga mapaintindi mo ang kaluwasan. Desang ulihi, kanami kay naintindihan niya. Sing ko ma-pray kita. Dragid sa ano ni? Gali na bay-labay lang yung taong isa, huya man sila.
Dala sila gaagi sa likod sang akon nga gina-soul winning. Ambal niya to dayon, no? Tapos, pray niya. Baw ka nami, pastor. Katawhay man sang akon nga tagipusoon ba? Kanami. Sang Friday, ang ginsoul winning ko, nagkadto ko sa Hong Kong. Tikalon si pastor. Hindi nanawag ang taga Hong Kong nga may masakit nga daw ginaagyan man sang trangkaso. Ika 7 day niya na. Istorya muna, pastor, gamay lang ako nga hambal kay daw hindi ko maayo kahambal. Gin istorya. Singko Tagala ka o kon Cebuana o Bisaya. Nga Bisaya ko, pastor. O sige, mag-Bisaya kita. Mauni. Ug dawaton mo si Kristo nga siya napatay, gilubong, ug nabanhaw, nga tinuod gyud ang imo pagtuo sa iyaha sa imuhag yung kasing-kasing. Kabalo ka sa Bisaya, ang tagipusoon kasing-kasing na sa ila. Kasing-kasing, no? Dawaton gyud sa kasing-kasing. Maangkon mong kaluwasan. Singko naluwas ikaw? Nya, 50-50, pastor. Anay, tapos na sang soul winning. Singko, are you saved? 100%? Nya, pastor. Intindi na ako nga maunag imog dawaton makaangkon kag kaluwasan. Kanami, tinag-pray kami, nya sapa, pastor, kuhaon ko anay akong pagkaon kay para maapil sa pagpangamuyo. Ay, kuha niya yung pagkaon, kaya ako gakaon man ko, pero nagtawag, duwa kami gali gakaon, ako gakaon ko, pero ginuntatan kong panyapo namon sa Bible study, kag dumaso nagtawagan na kami. Ambot silingon, matagaan mo siya sang paglaom. Kay may Diyos kita bay sang paglaom. That's why ang mga nagakamit suicide, wala na kadumdum nga may Diyos gali sang paglaom. May paglaom ang Kristohanon. Bisan daw siling naton, do hindi man ako takos, pero siling niya sang Bible, He is the God of hope. Diyos na siya sang paglaom. That's why, bisan wala ka kwarta, hindi ka magpuso-puso, magproblema, kay may paglaom nga sa uli, may kwarta ka man gyapon. Tama? Oh. Kabalukay ning mga maluyahon, wala unod na bulsa. Oh. Yeah. 20 na lang unod sang kwarta ko ba? Kahita ko. No? Pero kung may tag 5 mil na, kaga 10 mil nga ginakuha na, do ka pagsik man no? Sige lang online bakal ta o mine ako na. Hindi joke pero do tuod man. No? Hindi blang kung gisa pag wala na kwartang tao, gaabot ang kaluya, no? Tama? Gusto? Hello, gusto man na? Tama? Bot silingon kay tama na siya, why ka mo kwarta, kay why ka mo sabat. Hindi May Diyos kita sa paglaom. Ano siling sang pulong sa Ginoo? Romans 15:13. Romans chapter 15 in verse number 13. Romans 15:13. Now the God of hope fill you with all joy and peace in believing that ye may abound in hope through the power of the Holy Ghost. Grabe, paglaom gali, gabugana gali ni sa gahom sang balaan nga espiritu. Kay bangod nga, Dios na siya sang paglaom. That's why, aryay, bisan wala kwarta ang Kristohanon, may paglaom kita gyapon nga mapalangit kita. Tinga nga magproblema kagid. Ga problema lang ta, kay way ta ibayad. Pero kung wala gid man ta kwarta, sige lang, ay nga man, may Diyos kita sang paglaom. Galakat ko sang una diri. Kaga akon kwarta 1.50. Dumason, ipliti ko na sang una-una gid
25 centavos lang na ang akon nga pliti da breakthrough kag Plaza Villa. 25 centavos, back and forth na balikan na sa lapi na siya. Ang diri sang una mo man. Pero nagsaka siya sa 30 centavos hasta nga naghimo siya sa lapi. Subong, ang manog sikad, mahuya ka na magbayad sang pulo. Oh? Nabipig yung tigulang ng imo. Ano tay? Buligan ka tay? Kaabot kita ni karon to. Amo man gyapon nga pizza. That's why ang mga pasayro man, may maglabay gani nga nagadukoy-dukoy ng gabike, siling dayon sa mga pasayro nga hindi gusto magsakay. Di na itong upod ko man. Di pa upod ko no, pero siya malang na isa kay gali hindi gusto magsakay sa malam. Tama no? Tiknik we, siling Manila. Kanadlawan gid ya. Oo. Daso nga si Mana, grabe ng kadlaw nyo. Colossians 1:27. Colossians chapter 1 in verse number 27. Sila ni Pablo sa taga-Colossi, to whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Nga may paglaom kita because si Jesus Christ ara sa sulod naton kag siya ang paglaom sang himaya. Grabe no? Ini mga alagad sang Ginoo, ini mga pastors naton, mga full-time pastor kag mga pastors mga nag-agi gidya sa kapipitan. Kung hindi lang na iya guro nagtalikod na ngita na guro obra. May mga pastors gidya nga hindi man magbiya, why man makakaon lang gid. No? Gatanom sang mga kararuton para nga masuportahan ang bulaton para kapangalagad sa Ginoo. Kita ko na si Pastor Alipuon, Frankie dito. Gatawag niya, grabe na ding talong subong. Pating basketbulan, tanuman ko talong. No? Nyati, wala man tayo muon sining pandemic. Tanuman, talong. Kay waay pa sang conference. Tiko di, subong, damo na siya talong. Kabalo kay ning mga nagaagi man, kalabanan blang, kung gatanong katalong, kag bag-o pa lang, way pa nagapamugno. Pero kung nga mag-agi na gani nga may talong na nga mga bunga na, uy ka nami isang talong mo, no? Nami mo na guro turtaho, no? Teknik we gani. Teknik ba? Tama, no? Basta. Parehas man sang mangga bla paglalabay mo na labi na gin. Uy grabe, kadagko sang mangga ga abu-abuhon gid no. Ti tamis man na. Balaan nga way pa maluto mangkuton tamis, aslom pa na. Damo teknik. Okay. He is the God of hope. 1 Thessalonians 1:3. 1 Thessalonians chapter 1 in verse number 3. Namuni ang mga bersikulo sa mga bigo nga may paglaom pa. 1 Thessalonians 1:3. Remembering without ceasing your work of faith and labor of love and patience of hope in our Lord Jesus Christ, in the sight of God and our Father. Ara gyapon ang pasensya, labor of without ceasing your work of faith. Gatrabaho nga pagtuo, labor of love. That's why nami no. Abi mo nalipay gid ko sa mga young people nga magkadto dito, nga mag-volunteer sa sa trabaho. Pastor, maupod kami to sa may kung ano lang mabulig namon pastor Dibaw, gabaka-baka man ang mga pobre. Hala, kapanganal. Hala, kabit-kabit. Hala, panglansang mo na.
Kung kisa mahambal mo, tasigab la, na ano nga gapilit ang, pero malipay ka. Kaya ang ilang nga pagpangabudlay, labor of love. O, damdamo kita, Dre. Abi ninyo, kung dito, may mga volunteer. Pastor, mga kanto kami ito, ay kanami, gid sang feeling. Kaya nga aman, ang mga kanal, nga ginakanal namon, para nga kung mag-ulan, kung may fellowship na ating ululan, hindi na magpundo ang tubig. Abi ninyo, kung ikaw lang isa manganal, matila ginhawa mo, kay katig-abay sang duta. Pero kung damo ka mo, ay do kasadya lang. Ang gusto magniwang, kadto dito ka magkanal. Amen. No? Ang mga buyon bala. Tama? Hindi lang mga high blood doon, kay basi kong madelikaduhan ta sa inyo, ya. Nami. Tama? Silang gani, Pastor Gamay, nami, guro, Pastor, may due day mo. Nga antes mag-family day, may duwagit ka adlaw nga matrabaho, gidi ang mga tatay. Tama? Usto man na, Brad Patrick. Si Ari, si Brad Aligato, mangkuton tabla. Tama, tama. Tama, no? Ikaw na da hikayat sa ila. And second to the last. Oh, grabe, no? He is the God of peace. Romans 15:33. Romans chapter 15. In verse number 33. The Bible says, "Now, the God of peace be with you all. Amen." Baw, salamat, Pastor. Tapos naging manuali mo. Tama, no? Ay, may sugpon manigapon. Pero, we have the God of peace. Amen? Hindi, wala ka, kahalaw, ay nga problema, kabala. Wala man kong kita sa inyo problema. Kaya hindi ko gid makita kung ano problema mo. Pero, nami lang, because we have the God of peace. Amen? Ang kalinong ba, hindi naman bakal sang kwarta. Hindi mo, amakon mo, may mga tao nga wala kalinong, gatubang sa litson, pero gapaduyo. Wala gana magkaon litson. Pero ang mga tao nga wala problema, bisan kanon lang, grabe gyapon kaon sa kanon lang. Sa inya kung may litson niya, grabe pa nimo. Tama? Kagi ka mo, sige ka problema, nga way ka mo gana magkaon. Ari si Brad Victor, be. Way giniga ka pierding akon nga utod ni. Tama, no? Brad, no? Grabe, of danay namon sini. Of danay sa Kalumpang. Of danay sa Delefrance. Dugay amon Bible study sa Delefrance. Salamat sa Ginoo, kay ari siya subong. We have the God of peace. May Dios kita sang kalinong. Malinong gid yang imo huna-una kun ara ka pirmi sa Ginoo. Pero kung wala kita sa Ginoo, wala gid ya kalinong. And last, salamat. He is the God of all comfort. Amen? Balaan ko na inyong amin, Mapuli na kita. 2 Corinthians chapter 1. And this is the last. Salamat, Pastor. Gintapos mo gidman. Pero ari silang sa Bible. Verse number 3. 2 Corinthians 1:3 down to 4. Blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies, and the God of all comfort. Sino na subuan? Subuan ka? Hindi magkasubo because we have the God of all comfort. May kalipay kita. Kag ini nga kalipay, hindi mo ni masapuan sa kundi indiin lang. Diri lang sa church, diri sa pulong sa Ginoo. Makabati ka pulong sa Ginoo. Siling mo, subong daw galiwasa ka kay grabing init. Makapuli ka karon, madumduman mo ni ang wali. Ano ganito?
He is the God of blessings. Our God is the God of blessings. Number one, He is the God of patience and consolation. He is the God of hope. He is the God of peace. And He is the God of all comfort. Malipay ikaw. Ako nalipay ko. Makita ko lang ang tagsa-tagsa nga ari nga labi pagid kong gaamat buta. No? Malipay ikaw. Ti atong mga nag-untat nga kung kisa do hindi, ihagaro naton para nga malipay man sila. Amen? Para nga may ara man sila mabatyagan sa ilang kabuhi, nga sila gali may Dios sang paglipay. Naluwas kita, kag nakaangkon kita sang Bible nga putli. This is the perfect Word of God, without error. Infallible, perfect Word of God. The King James Bible, 1611. And then, siling sa pulong sa Ginoo, He is the God of all comfort. Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Anong kinalain sang always kag always? Ang always, all the time. Ang always, all the way. Bisan din ikaw, kag anong oras ka, lipayon kagit sa Ginoo pag may Ginoo ka sa imong kabuhi. No? Hindi pagisalig ang imong kalipay sa imong friend. Kaya ang friend mo, kung bayaan kanya, way ka na kalipay. Pero kung isalig mo ang kalipay mo sa Ginoo, bisan wala pa na, sang upod ka dira, malipay ka gyapon. Nga aman, kay kabalo ka, nga may Dios ka, nga nagalipay sa imo. Oh? Sa akon ginahimo, ko, manglaba. Oh, manglaba. Sige ko, salamat Ginoo. At least may kusog ko. Ala, waswas. Oy, pagaling. Oh, ang mga puti, lainon kay para nga nami. Oh, laban. Sige laba, sige luto. Aga-aga, munyag, anay bulak. Okay. Sang una, hindi ko love ang bulak. Subong, hindi ko man yapon love. Galing damo dira, mga tanom nga dapat bunyagan mo. Kay kalipay sang asawa mo ang gumamila. Bunyagan ang gumamila. No? Kay basi kon sige mo na kabunyag sa uli ang gumamila, mahimo na siya nga gumamilo. Subong may mga bulak na kada aga lantaw niya dahil gumamila niya. Wala na sabor, pero kon makita mo ang punuan sang gumamila nga basa, masagamsaman mo nga, ay kanami manggali sang gumamila, no? Malipay ka. Sige, bomba mo na. Bomba. Natingala kong bomba, subong nga naghumok. Nason, basyahan mo ang mga tanom-tanom. Tanan nga tanom. Bayabas. Basyahan. Nason, dira, alugbati. Katahom. Nga amo na mahimo nimo nga routine. Abi ninyo ang gisa kaprugiot mga young people. Wala na ko sulubon ba? Kay mama na lang guro bayo akon sulubon way kay mo yan ang laba. Sige nga parehas sa tabayo ma. Yan nami man ko ngayan man kuli bayo mo no. Hindi Pero malipay kita kung may Ginoo kita sa aton kabuhi. He is the God of all comfort. 4 kabutang ginbilin sang Dios sa aton. Kag ang isa mo nang titulo niya, He is the God of blessings. Ini tanan nga mga butang blessing ini sa aton. Kay wala ni sa iban. Diri lang na kung naluwas ka, gatuon ka Bible, may blessing ikaw. Kag ina nga blessing, that is spiritual blessings. And I hope nga mahuptan ta ini sa aton una sa aton tayo ipuson kay pagpuli ta karon gamuhon kita sang nyawa kag ang nyawa gabantay na pero dumdumon mo ini nga mga bersikulo sa Bible nga may Dios kagali sang paglipay. Ginoo salamat gid sa imong nga pulong nga naghatag sa amon reminders ang amon kabuhi. Di kami malipat o Dios sa imo. Pagi kay Kristo Jesus gintagaan mo kami Ginoo sang paglaom. Gintagaan mo kami sang kalipay. Salamat Amay sang kamaturan.
gintagaan mo kami sang pasensya. Gintagaan mo kami sang kalinong sa amon huna-una at ipusoon. Ang akon pamuyo, nga ini nga mga butang mapalabot namon sa iban. Madamo nga tao nga naga problema sang pagpangabuhi subong. Kagamita man kami o Dios para sa kaluwasan sang iban. Kag kun may ari pa Ginoo nga way kabaton sang kaluwasan, kabay sini nga aga magtuo siya kay Kristo Jesus nga maghambal siya sa iya una at ipusoon. Ginoong Jesus, ginatuuhan ko ikaw sa bugos nakon nga tipusoon sini nga tinion. Samtang gaduko kita gapiyong sa aton mata, kung gusto mo siguraduhon ang kaluwasan sa imong kalag, nga hindi ikaw magpa-impyerno, kundi gusto mo nga magpalangit, kagusto nimo nga masiguradong imo kaluwasan, paubos ikaw sa iya, kay Kristo Jesus ka maghambal. Ginoo, ginatuuhan ko ang imo ginhimo sa krus ang Kalbaryo, nga ikaw napatay, ginlubong kag nabanhaw, paagi sa imo hamiling adugo, ginhugasan mong akon kasalanan. Gani ginatuuhan ko ini sa bugos na akon nga tipuson sini nga tinion. Pwede mo maalsa imo tong nga kamot kung ikaw gusto magtuo sa iya, nga masigurado mong kaluwasan sa imong kalag. Salamat no, may bata nga nagaalsa. Niyara pa, kaya raise your hand. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Ang Dios kakita sang aton yung mga desisyon, sa imo desisyon. Sa aton yung mga Kristohanon, may ara bala nga mga kabalaka sa aton man nga kabuhi. May ara kita nga problema. May ara kabudlayan. Nga hindi makita sang iban. Pero sa sining nga aga, nakabati ikaw sang minsay, sang pulong sang Dios. Nga may Dios gali. Nga mapasinsyahon sang aton nga kabuhi. May Dios sang paglaom, kalinong, kag kalipay. Nga hindi mo pagitugyan ang imo kabudlayan sining aga sa iya. Hindi ka maghambal, Ginoo, salamat gid kay ikaw ang akon nga Dios. Dios nga nakakita sang akon kinanglanon. Ganing ari ang akon nga kabuhi. Ginapasalamatan ko ikaw o Dios. Kay ikaw ang akon nangid Dios sa akon kabuhi. Gani buligi ako o Ginoo. Tagay ako kalipay kag kalinong sa sining nga aga. Sa sining nga udto. Mayari ba lang ang mga Kristohanon mag-upod ako sa pagpamuyo sa inyo kung gusto mo nga palapit sa Ginoo. Pwede mo maalsa ang imo tong kamot nga naghambal. Pastor, gusto ko gid nga may ara ako kalipay kag kalinong sa akon nga una-una. Mayari? Yung mga Kristohanon, salamat sa Ginoo. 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 God bless you mga kauturan. Salamat sa Ginoo. Mayara pa. Salamat sa Ginoo. God bless you. Ginoo, salamat gid. Madamo nga mga kamot nga nangin handa sang ilang nga mga kabuhi sa pagpalapit sa imo. Pagi sa mga desisyon nga ilang ginhuman sining tinion. I-bless man ang ilang mga kabuhi. I-bless man ang ilang mga kabugatan. Nga ikaw ang magbulig sa ila. Kagatuo kami. Nagakalipay kami o Dios. Na may Dios kami nga kasarang magbulig sa amon. Sa tanan nga mga problema nga nagaabot sa amon kabuhi. I-bless man ang mga nag-alsa sa ila tuong nga kamot. Ikaw man maghatag sa ila sang kalipay kag kalinong. Pasensya kag paglaom sila nga kabuhi. Tanan niya pagdayaw kag kahimayaan ginahatag namon sa imo Amay nga may kalipay kag pagpasalamat sa matamis ngalan ni Ginoong Hesus amon Dios kag manluwas. Amen. Salamat Pastor sa pulong sa Dios. Sa ning tinion magakuha kita no sa aton nga sacrificial giving. May request Tito Dudoy na sa pag pray.
takop sa ato niya panibawon. Pastor, may announcement kita. Sa Sunday, may ara akong travel going to Ahoy. Kay mawali ako sa Barangay Bayang. Ibilin ta kamo diri, may pastor diri nga ibilin ako. Kag ang mabilin, encourage nyo ang iban, no? Nga mga kilala nyo agud nga mangin supportive man kamo sa aton nga attendance. Salamat gid mga kauturan. God bless you sa inyo tanan. Kag nalipay ko kayari kamo sa sining udto. Salamat gid. Thank you, Pastor. Sa ato niya pagtakop, no, ginapangabayang tayo sa tagsa sa pagtindog. May request ng patake no, sa pag-lead sa aton. Okay, palig bukas sa inyo hymnal sa may page number 18. Magkakanta kita. He lives. He lives. Kanta na to, stansawan, ang last na lang. And he sing, I serve a risen Savior is in the world today. I know that He is living, whatever can we say. I see His hand of mercy, I hear His voice of tune. And just the time I need Him, He's always near. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along that narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives within my heart. Rejoice, rejoice, oh Christians, lift up your voice and sing eternal hallelujahs to Jesus Christ the King, the hope of all who seek Him, the help of all who find. None other is so loving, so good and kind. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives within my heart. Pangabayan daw si Brother Dennis sa pagtakop sa atong pangamayo. Salamat gid sa aton leader. Amon Dios kag langit nun nga may pasalamat gid kami sa imo nga kaayo kag katutom sa amon nga kabuhi. Kag kabay Ginoo nga sa amon nga pagpauli sa amon nga pagpangabuhi sini nga kalibutan. Mangin maayo kami nga mga Kristohanon kag kabay nga hindi kami mangin magpasaway sa imo Ginoo kay gin-adapt mo lang kami Ginoo. Salamat sang imo nga kaayo kag katutom kabay nga i-safety mong tagsa-tagsa sa amon nga pagpauli. Ikaw gid magatipig sa amon dalanon sa pagpangabuhi namon sa adlaw-adlaw nga tanan, ikaw gid magpakamaayo Ginoo. Ginatugyan kag ginasalig namon ini sa imo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, salamat gid kang mga utos sa tanan. To God be the glory.